Ini ang sitwasyon sang tricycle matapos nagbungguan sila sang auto. Natabo aksidente sa barangay Ginbungguan West, Numancia, Aklan. Sunog ka SPO1 Eric Lachika sang Numancia PNP pareho nga direksyon pakalibo ang tricycle kag auto sang hinali ginbungguan sang auto ang tricycle. Anom ka mga pasahero lakip ng driver sang tricycle nga si Antonio Beriones 54 anyos ang napilasan kag nagapabilin nga confined sa ospital. Samtang ang driver sang auto nga si Jimmy Boy Flores Jr. sang Banga Aklan yara sa kustodiya sang Numancia PNP. Ini ang sitwasyon sang van matapos na ginarado ang poste sang streetlight. Natabo ang aksidente sa Boulevard Barangay Baybay, City, Capiz. Gilayon nga nagresponde ang Capiz Emergency Response Team. Isang nasamaran sa aksidente ang 41 anyos nga babae nga nakasakay sa van. Gilayon man ini nga gindala sa ospital kag luwas na sa katalagman. Hugot nga ginbantayan sang Sagay City Police Station ang seguridad, samtang padayon ang kinapatigayon nga hublag protesta. Kadamaan sa mga nagpatigayon sang rally ang miyembro sang Negros Federation's Sugar Workers nga nagahingyo sang hustisya sa kamatayon sang siyam ka mga sakada. Mas nagdagsa ang mga rallyesta sang naibuluan nga manugkadto si Presidente Rodrigo Duterte sa Sagay. Pero nagabihan nga wala makaabot ang presidente kag ulihin na lang ginpahibalo nga kansilado ang iya biyahe. Ginkasasang CIDG kag Valderrama PNP ang operasyon batok kay Ronald Canja sa barangay Malabor, Tiviao, Antique. Nagapangatubang inisang kaso nga pagpatay kag ginaligar nga nagahupot pa sang armas lutang. Natabuan niya yarang utod sini nga si Jojo Canja kag nagtuyo nga magbato sa pulis paagi sa pagpalupok sang armas lutang. Natigayon nga maagaw sang otoridad ang armas nga iya ginpalupok. 9mm pistol kag pugakhang ang nakuha sa utod. Gani luwas sa kaso sang iya utod nga pagpatay. Duga nga kaso ipasaka batok sa mag-utod nga Canja.